Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka semana nga ceasefire sa dakpanay sa mga tradisyonal nga jeepney nga expired ang Provincial Authority ipatuman sa Bacolod. Barangay Kagawad sa Ngadihis, nakuhaan sa 1.3 million pesos nga balor sa shabu. Mga pasahero, ginabudayan sa gihapon sa pagsakay sa jeep kay ginakulang. Ginaligar NPA member nga kabahin sa mga encounter sa Gilgan City, arestado. Kag sa good vibes, proper dental hygiene, gintudlo sa mga kabataan. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, President kaga Chief Executive Officer sang Social Security System ang nagahaylo sa mga delinquent nga employer nga bayaran na nila ang ilang nga katungdanan para sa benepisyo sang ilang nga mga empleyado. Ginklaro ni Michael Regino nga ang pagpatuman nila sang Run After Contribution Evaders o kun RACE amo nga mahaylo ang mga employer nga may delay sa ila nga mga balayran nga sa mas madali nga panahon i-settle ini. Dugang pa niya, nagpatuman gani ang SSS ang condonation kasubong man pagpanubo sa mga balayran nga multa para mas mabuligan ang mga employer. Pero sa mga nagapadayon nga nagasupak may paandam ang SSS nga sarang ipatuman sini ang gahom nga mag-issue sang warrants of restraint, levy, and or garnishment. Yari si Regino sa Bacolod para sa SSS Stakeholders Forum kung sa diin gintalakay ang mga concerns sini sa ahensya. Isa sa mga programa nga ginapaabot sa madason nga tuig amo ang SSS on Wheels kung sa diin may 38 ka mga vehicles sa pungsod nga ipadala sa nagkalain-lain nga mga probinsya para maserbisyohan man ang mga yadtong sa mga tuman kamalayo nga mga lugar. They are required by law, and since benefit yan ng mga empleyado, dapat ibibigay nila yan. So we came up with actually a condonation program, not even condonation, a way for them to easily pay yung kanilang mga contributions if by chance hindi sila nakakabayad during the previous years. For those naman na they're making money tapos ayaw talaga nila magbabayad, SSS, we are also equipped with this tawag natin na WDLG, the Warrant for Restraint, Levy, and Garnishment. So SSS is not afraid to use that to run after erring employers na talagang kumikita naman tapos nagdididak ng mga contribution ng kanilang mga empleyado tapos hindi nire-remit. Sa number 9, committee hearing angot sa pagpatukod sa talatapan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Bacolod City ang natalana sa buwas nga adlaw. Sa tuwa sa problema nga nagaluntad sa transport sector sa Bacolod, basta may hindi makita na presensya sa mga opisyal sang LTFRB, gamo man kuntani ang gidalauman sa mga lokal nga opisyalis nga makasabat sa mga reklamo angot sa ginapatuman nga PUJ Modernization Program. Sunod sa kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, nahangpan sa syudad ang kabudlayan sang transport group amo nga nagahingyo si Mayor Albi Benitez kay Congressman Greg Gasataya nga matukod na ang LTFRB office sa syudad pinagi sa bulig sa Kongreso. Gani buwas isa man ka committee hearing sa Kongreso ang natalana para sa ginaduso nga LTFRB office. Sa LTFRB Regional Office sa Iloilo pa nagaproseso sa ilang mga requirements ang mga driver kag operators ng jeep kag bus sa Negros Occidental na nakip na diri sa Bacolod. Masami hindi man napaiway ang pagtransaksyon nila sa mga fixer kabangdanan nga nagaka-delay ang ilang pagkuha sa kinahanglan nga mga permit. Sa number 8, ginaalagar NPA nga kabahin sang sunod-sunod ka engkwentro sa Gihulgan City sa Negros Oriental na dakpan mga armas na recover.
Arestado ang isa ka ginaalegar katapos ang New People's Army sa padayon nga pursuit operation sang Army kag PNP batok sa mga rebelde matapos ang sunod-sunod nga engkwentro sa Gihulngan City sa nagligad nga semana. Ang naaresto amo si Tony Elod o kun alias Tonyo nga nadakop sa La Libertad, Negros Oriental. Sunod sa Army, si alias Tonyo ang gintugyanan nga mag-monitor sa puwersa sang gobyerno agud makapalagyo sang maayo ang iya mga kaupod nga rebelde. Nakuha sa kay Elod ang isa ka caliber revolver, isa ka homemade shotgun, nakip na mga bala kag magazine. May dugang pa nga na-recover ang Army nga duha ka revolver kag homemade shotgun sa ilang nga follow-up operation. Sa number 7, duha ka mga persona pinasod matapos gimpang tiro sa sulod sa videokihan sa San Carlos City. Pareho nga pilason kag ginabulong karon sa ospital sa Day Arnel Caniete kag Kier sa Burdo matapos sila ginluthang sa isa ka persona kay nasang kaagahon sa Barangay 5 sa San Carlos City sunog sa PNP. Nagakanta kay nagainom lang sa sulod sa videokihan. Ang mag-abyan sa hinali na lang magsulod ang wala pa makilalaan nga gunman kag gintiro si Caniete. Nasa labat man sa pagpaniro si sa Burdo sulod sa pulis. May nakaaway damlag pa si Caniete antes sang insidente gani posible nga siya ang ginsundan sulod sa mga pulis kag gintiro. Parayon karon ang investigasyon sa PNP sa identity sang suspect. Sa number 6, Drug Rehabilitation Program ang ginapabaskog para sa Barangay Drug Clearing Program sang syudad. Antes pa man nag-pandemic, 13 pa lang sa 61 ka mga barangay sa Bacolod ang nakabig drug cleared sa nga Philippine Drug Enforcement Agency o kun PDEA. Gani isa ka validation program ang ginpatigayon sa Bacolod City Police Office para mas mapabaskog ang mahuyang nga barangay anti-illegal drug clearing program. Sunod kay Police Director Police Colonel Joseph Thomas Martir, ginakinahanglan man mapabaskog ang drug rehabilitation program karon nga may pila na ka mga barangay ang natalana ma-validate ang ila anti-illegal drug clearing application. Magluwas sa anti-drug operation, ginpasalig man sa BCPO ang mabaskog nga monitoring sa mga entry points, mga seaport kag airport kung sa diin sarang mag-agi ang supply sang illegal nga droga. Yes, siguro ma-continuous na ng rehabilitation program, no? Community-based rehabilitation program. Once makagraduate na sila, i-process na ma-clear ng barangay for drug clearing. Sa number 5, isa ka barangay kagawad sa Barangay Alihis ang iya ka driver nakuhaan sang 1.3 million pesos kabalor sa shabu sa buy-bust operation kay nasang kaagahon. Arestado karon ang incumbent barangay kagawad sa Alihis nga si Abby Araneta, pati nga sini ka driver nga si Freely Boy Aldas matapos makuhaan sang 1.3 million pesos kabalor sa illegal nga droga sa buy-bust operation kay nasang kaagahon sa Alihis Takuling Road. Suno sa kay Lieutenant Joven Mugato, pamuno sang City Drug Enforcement Unit, antes pa sang maskara, sila nakabato na sa impormasyon angot sa illegal nga transaksyon sang subject nga si Araneta. Kalabanan, mga kabataan o kun mga high school students, among iya sini ginabaligyan suno sa pulis. Si Araneta kag adlas ang ginakabig high value individuals ang PNP. 15 ka mga plastic kag isa ka sachet tanan sang suspected shabu ang recover sa ila kag ginubulubanta nagabalor sang 1,366,800 pesos kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ilang nga pagatubangon. Sunod naman sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, dapat kuntani ang pagtikma sa kay Araneta ang magserbi nga leksyon hindi lang sa mga kasubong nila nga mga opisyales kundi pati sa iban pa nga mga naga-intra sa illegal nga droga. So, paano siya, lessons learned. Hindi ka palagyo. No? So, paano iya, non-available. So, I pity. So, paano siya, hindi lang ganit sa public officials. Sa kanan, itatas ang legitimate na livelihood. Sa number 4, dako nga bulig sa kampanya kontra ASF ang dugang nga personnel kag pulis gikan sa Bacolod
sa Joint ASF Task Force. Sunod kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana, humalin sa gintuga ang Joint Task Force, may 40 tanan ka mga job order workers nga gindeploy ang syudad sa Bacolod para magbulig sa pagbantay sa mga puertos ng syudad batok sa pagsulod sa mga pork kag pork meat products gikan sa mga lugar nga may ASF cases. Sunod kay Lemana, ang pagdeploy sa 4 ka mga pulis sa puerto sa Banago kag 6 sa Bredco ang nagpasulhay sa ilang operation, labi na nga mas nangin mahapos ang pagpatuman sa mga inspection sa mga nagasulod sa puerto. Ginahugtan man ang pagbantay labi na karon nga may 5 na ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo ang may ASF cases. Sa pinakaulihing nga datos ng ASF Task Force, 128 ka kilos ang pork kag pork products ang nakumpiska sa mga puerto kag airport. Ini ang gikan sa Iloilo kag Pampanga sunod kay Lemana. Kay tungod nga may ara kita partner nga PNP hapos ang pag-apprehend sa mga product tapos ma-open ginaton ang mga karga nila, no. So nakita naton nga even mga single nga motor may dala nga mga pork products nga nakasulod sa tabs, mga sudan bala nila na mga adobo, chorizo, tusino na. So kadamo sang aton na apprehend. Now, naghatag na kita mga gamay nga tikita. Sa number 3, may 4 na naman kabagong mga kaso sa kolera sa probinsya. Kolera cases sa Negros Occidental nagdangat na sa 28. Sa datos ng Provincial Health Office sa Syudad Santa Risa, may pinakamadamo nga na-record nga kaso, 13 cases. 3 diri ang bago nagdugang. Nagasunod naman ang Silay City nga may 8 ka kaso. Sa 8, isa ang bago kag isa ang patay. Ang Ibi Magalona may 6 ka mga kaso kag isa naman sa Victoria City. Ang damlagpagin report nga kaso sa Calatrava ang ginisip na sa Bacolod sunod sa PHO. Samtang sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang sa mga water samples nga ginpadala gikan sa mga lugar nga may cholera cases, sa Research Institute for Tropical Medicine, isa man lamang ang nagpositibo sa cholera. Patag ni Tumimbang, mahimo nga ang ginahalinan sa cholera cases food-related. Pero ang pag-trace ni may kabudlayan na. Ikaduha, mahimo nga sa pagkuha sa water sample, ang nagwa lang nga positive ang bakterya lamang nga nagatuga sa diarrheal diseases. Hindi lamang sa probinsya ang na-record ang pagsaka sa food and waterborne diseases. When you entertain foodborne transmission, it's very difficult to establish some transmission of foodborne. Kaya because why ka na sa specimen nga kwaon for testing. Usual amo na siya. What you focus right now is the preventive measures na lang with regards sa food transmission. Ano ni siya? Ang usually, ang mga sa atong kapreparar sa mga resto, if need to be, dapat ang mga health sanitary permit nila, tanawon yung gitna, they should be subjected to testing kung na muna, kung you are entertaining yung kadamuan foodborne, most especially sa areas ng eskwelahan, subong may face-to-face. Sa number 2, sa ikaduhang adlaw may kabudlayan sa gihapon ang mga pasahero sa pagsakay sa mga depasahero nga jeep bangod kalabanan sa mga driver nga mayara sang nag-expire nga prangkisa ang wala nagbiyahe. Kalabanan sa ila nagtambong sa dialogo sa Bacolod City Government Center kaupod ang mga opisyales sang syudad. Yaring report ni Romeo Subaldo. Nagdinasok sa silinga tricycle ang mga estudyante para lang makalabot sa eskwelahan. Las 7:30 na, pero wala pa sila sa gihapon makasakay sa jeep. Amo man ang iban nga mga empleyado kag negosyante, malawig-lawig ang hultanay para makasakay. Ang ini nga mga estudyante, las 6:30 pa lang nagulat na sang jeep. Pasado las 7 na, wala pa sila sa gihapon sa may masakyan. Hina pa ka mong gabantay? Oo. Klase? May klase? Hindi ka mong skila? CDI. CDI? Ano oras pa mo de? Alas 6:30? Sa simula, Jeff? Libre nga, base wala ka nakalabay? Wala pa? Hindi pa mo rin sa klase niyo? Ang negosyante naman nga si Gloria Castellano, masobra na sa 30 minutos nga nagahulat, nagabaligya siya sa pagkaon sa plaza sa Bacolod. Ang oras siya nga ginulat,
Awat pa kuntani para makabaligya kag makaginansya. Musikan kid. Sige, kay ngagaw kang makabinta, ano pagkabinta mo sa ni kung nanuras ni makaagi ang Amo man sinisag gihapon ang eksena sa may highway sa Barangay Mansilingan. Ang kinalain lang subong aga, kay pati ang sa tabok sang dalan, may nagabinantay pagid sang mga jeep. Samtang nagahulat ang mga pasahero sa dalan, ang iban sa mga drivers ng depasahe nga jeep, aga paara na sa Bacolod City Government Center para magpangayo sang bulig sa mga opisyal. Nahadlok sila magbiyahe kay basi mamultahan sang 120,000 pesos. Luyag nila nga ma-release ang ilang nga prangkisa. Pating ilang pamilya, apektado man sa kakulang sa depasahe nga salakyan sa dalan. Nakasakay sila sa ngaga, pero binutok sila. Pagka nakaabot sila sa hapon, pagbuhay nila, abot sa balay namon niya, alas 7 na sang gabi. Nagabihan na? Lang alin sa Mansilingan. Nilakat lang kalit siya ng witches pa Mansilingan. Salakyan mo. Sa idalom sang PUJ Modernization Program ni Anay Presidente Rodrigo Duterte, tuyo sa programa nga i-phase out ang mga depasahe nga salakyan nga 15 anyos pasaka na ang edad. Ang modern jeepneys ang ibulos. Kahapon, ginsuguran sa LTO ang pagpanakop sa mga PUJ, taxi kag tricycle nga wala sang prangkisa kag permit. Sa Bacolod, may 123 ka mga modernized jeepneys nga nagabiyahe. Sa record ng LTFRB, may masobra sa 1,000 na lang ka mga traditional nga mga jeepneys ang wala pa nag-expire ang prangkisa. Masobra sa 3,000 ang expired na. Kutob sa mga 15 na katuig ang mga salakyan ang hindi na makarenew sa ilang prangkisa sa idalom sa PUJ Modernization Program. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka semana nga ceasefire sa dakpanay sa mga traditional nga jeep nga nag-expire na ang Provisional Authority iga patuman sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Kami sa buwan, kung sa buwan mo matapos kipay, ipagulong ang driver sa buwan, ay para magulan sa desisyon, ay kung nulaton na mo ng sunod nga daw, base sunod nga daw, walang natakabalo kung ano matapos. Mahulan kami sa buwan, hindi gutom na ang mga pamilya sa driver sa traditional jeepney. Gani sa baylo nga magbiyahe, aga pa sila nga nagtipon sa atubang sa Bacolod City Government Center. Sa dialogue, upon nanday Vice Mayor Alcide Familiaran, pamuno sang LTO kag bitaw, ginpalabot man sang katapos ang transport sector ang ila kabudlayan sa ginapatuman nga Transport Modernization Program sang national government. Pangayon lang, sa isinin atlaw pabiyahiya kami, meeting ka mo, para mabalaan makakaon kami. Salamat kayo. Makaligad man sang Zoom meeting upod kay Mayor Albi Benitez, ginanunsyo ni Familiaran nga wala anay sang dakpanay sa mga traditional jeep sa sulod sang 2 ka semana. Baka ma-join din sa co-op or corporation, hindi ka na biya pag-take up. I-appeal ka na biya sa pabaw. No? Ang i-take up na lang, ang ato ni Moon para kabiyahe ko mo. Ang LTFRB, paagi sa intercession ngayon, na sugot na may ceasefire 2 weeks. Wow! Hindi ka makabiyahe na. Ginabi-abi naman ini sa mga lideres ng transport group bisan kadaman sa ila ang hindi pabor nga magtukod pa sang korporasyon para matigayon nga matagaan sila sang Provisional Authority sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang amon nga mga transport driver, ang amon nga mga operator nga mga gagmay kag mga biktima sang sining programa kay sa sina wala man kami nagakontra sang programa sang gobyerno nga wala kami nagsulod sa ini nga mga cooperative nga korporasyon kay hindi kami konforme sang sistema. Ang transport group ang nangayo man sang pasaylo sa mga pasahero nga nahulaan humalin sang Lunes pero sugod buwas ginapaabot nga magabalik sila sa pagbiyahe kag pagserbe sa mga pasahero sa syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, karon nga balik face-to-face na ang klase. Isa ka popular nga brand sang toothpaste ang nagtudlo sa mga kabataan sang eksakto nga pamaagi sa pag-toothbrush. Yaring report ni Romeo Subaldo. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Wala sa birthday party kag wala man sa birthday celebrant. Ang pagkanta sang happy birthday song sang duha ka beses ang talaksan nga humana ang pag-toothbrush. Ini ang gitudlo sa mga empleyado sa PD888 Distributors Incorporated nga mga distributors ng Colgate sa mga estudyante sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Ginpahangop ang mga estudyante kung ano ka-importante ang eksakto nga pamaagi sa pagsipilyo. So, ano kimoon? Mag-toothbrush! Kapila mag-toothbrush? Go? No? Oh, count with me! 1, 2, 3! Oh, kapila mag-toothbrush? 3! Very good! Ginpainchindi man sila nga dapat 3 ka beses sa kada adlaw ang pag-toothbrush sa kada tapos kaon. After isang lecture, may pa-actual pa nga test para ma-apply ang ilang natun-an. Pati ang proper hand washing, gintudlo man. Sunod sa teacher nga si Melindy De Jesus, importante nga sa lamharon pa lang nga edad, matrain na ang mga kabataan sa proper brushing para man maproteksyonan ang ilang ngipon. At least na kabalo na sila ano sila nga oral hygiene. At the age of 5 years old, kabalo na sila kung when sila matutbrush, especially pag bugtaw sa morning, after kaon, so maroutine sila. Pagkatapos sa pagtudo sa proper brushing, gintagaan ng mga estudyante sang dental hygiene kit, inikabahin sang Bright Smiles, Bright Futures nga activities sang Colgate sa City of Smiles. Bago ko nakabalo nga makanta ka ganyan happy birthday twice para sa tsakto nga time sang pag-toothbrush mo na ganyan dapat. Kay Mayara na may do certain tsakto na kag ang pamaagi Stroke. ko ang stroke kung paano mo siya. Damo diskarte ming no. Mayara makikilala nga may ang toothbrush niya gasiga lang kung mapatay ng toothbrush for kids ha. That's the time. Tapos Tanami mo muna para sa adult para balataw okay na. At least subong pa lang nabala nila kung anong proper way. Kagabi itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.